ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Huwebes kita, Pebrero 17 tuig 2022. Aksyon Hotline. Liwat kita nga naga-abi-abi sa aton nga magka-aksyon nga naga-monitor na karon nga aga via online kag subong man on-air presentation sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Sa mga naga-monitor dira via Facebook kag subong man YouTube sa online, din ka man gabahin sang kalibutan, pwede nyo na ma-inform ang inyong mga himata, ang inyong mga paryente, no, nga may ara available nga online ang Aksyon Radio Bacolod. No, in order for them nga ma-monitor nila ang mga balita kag ang pila ka mga nagkalanabo diri sa aton bahin sang Negros Occidental kag Bacolod City. Aksyon Hotline. Ang nami pagid magluwas sa inyo pagmonitor, kabay pang ma-share kag ma-like ninyo ang aton sining broadcast sa Facebook kag YouTube para may baluan sa magkaaksyon no ang mga information. Nami gid ko ma-share ninyo kag ma-like ang tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Magluwas no sa mga nagamonitor dira sa online. Of course, kung why kayo internet connection, pwede ka man gihapon magkamonitor paagi sa on-air, no? Kutob manabutan sa aton sining nga tingog. Good morning gid sa inyo kag welcome to the show. Aksyon Artay hupon checking in. Tob-tob kita sa takna alas 9:30 karon nga aga. Aksyon Hotline. Ayos, ano ang pinagkamadalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga morning? Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Karon nga adlaw Huwebes, no less than Governor Eugenio Bong Lacson ara dira sa Banwasang Kanduni. I don't know kung nag-umpisa na ang distribution, may panagtagliwat dira nga bulig ang Kapitolyo Probinsyal sa mga nahalitan sa Bagyo Odette. As a matter of fact, may ara naman gani listahan nga napagwa. Bisan kagabi sa report ni Aksyon Marlon Hinubia, halos kumpleto na ang duwa ka mga lugar nga muna siya ang clustering, draging cluster bala, ang distribution sang bulig nga ihatag sa probinsya subong nga adlaw. No? Ang aton lang diri after sa sining distribution, o puliway na sa magreklamo na nga wisely ang madalaha, kay bangod nga ang ngalan nila gindula o nano nga sitwasyon kay kabaluka, bisan diin nga lugar, basta may ara distribution, may mga nagareklamo nga wisely ang madala mo. Aksyon Hotline. Yang kandonisang primero, wisely na halitan gid sa Bagyo Odette, no? But nevertheless, may mga puluyan nga nagkalaguba, madamo sa nagkalahalitan man sa amo nga banwa. May siyam ka mga barangay ang kanduni, kag magamay ang populasyon, pero ti nagakinanglan man sila gihapon sa bulig. Aksyon Hotline. Ikapila na ini nga lugar nga mismo ginpadulungan ni Governor Eugenio Bong Lacson. Aksyon Hotline. Ano pa? Now, i-check ta karon ang update. Kahapon may meeting ang Seneco Union, ang CURE, upod sa Undersecretary sang Department of Labor and Employment. Ano ang good news? Now, sunod diri sa ila presidente sa inisyal naton nga pagsugilan noon, hatagan sang 15 dias, magasumiter man sang ila sini nga position paper ang CURE para amo man na siguro ang basihan
sang desisyon sang Dole Secretary after 15 days. Action Hotline. Ano bala ang ila sinigi na ekspektar? Ano ang mga posible matabo dira? Daw sa Seneco, if you remember, ang union nagaduso nga kinanglan ipatuman gid ang ginpirmahan na nga collective bargaining agreement or CBA. Action Hotline. Paki-update kita karon no less than sa ila sining nga presidente para man may baluan ta presidente sang cure kung ano ang ila mga gina-expectar. Action Hotline. Ano pagid tatlo lang topiko to subong, no? Ano pagid ang aton na talakayon? Now, i-check ta karon ang balita gikan ya sa EOC sa Bacolod kag sa province man sa PHO. Kumustahon naton ang ongoing nga vaccination for 5 to 11 years old. Now, remember nga Bacolod City last time, ang ilang ginhimo nga strategy, ang ginbakunahan una, amo ni siya ang mga kabataan sang mga medical workers nga mismo ga obra sa ospital, kag sang pila ka mga ginikanan nga willing magpabakuna sa ilang kabataan. Now, na-maintain bala, nagsigi-sige balang kanamuon, damo bala subong ang nagparehistro na kay sa unang ginpatuman ang 12 to 17 years old, ang pre-registration sa to kumadumduman nyo, tuman man kanubo. Ang sa barangay nga level, jutay ang nagparehistro. Pero pag umpisa na sang mga registration, vaccination, sa mga eskwelahan, nga mismo ang mga eskwelahan nag-initiate, nag-take initiative, nga sila mismo ang mapagamit sa lugar nila as venue para sa bakuna, dito na amat-amat managdamo ang mga minors nga ginabitbit sang ila maginikanan. Action Hotline. Daw nga interesting ini. Ari ay. May ara kita sumong update kag ibaloon ta ni karon man dito sa Hong Kong, kabalo ka ang Hong Kong. Bangon nga ari na kita nagapasulod sa ikatlo nga tuig kon atubang kag pag-eksperyensya sa problema sang COVID-19 ang paghambalan. COVID-19 ang tawag sini nga virus, bangon nag-umpisa siya sa China, that was 2019 mo. Dason sa Pilipinas, kundi ko magsala, March of 2020, aksyon din nagsulod, no? Diri sa Pilipinas. Tidwa katuig, manugsulod na kita si katlo. Now, ano ang balita, subong? Sa Hong Kong, amo ni gani try kita makakontak basi may mga Bacolod nun or Negrosanon nga may himata kamuto nga nag-i-star o nagatrabaho sa Hong Kong kay gusto ta maistorya sa ila to kay ang balita sa Hong Kong overwhelmed subong no ang hospital facilities. Action Hotline. Takita ko sa mga report kay ina ang Hong Kong ang hospital nila sa hilira tong nagahululat nga mga pasyente ho. Hindi ka man guro para sa aton ng mga Pinoy. Kung hindi asugong ang imo ginabatyag nga hindi ka nakaginhawa, hindi niya ang Pinoy ang magpa-hospital. No? Kapalogi kita iya sang ginaiya sa mga Pinoy. Kung maagwanta malang iya, mas pasulabihon nga magtiners balay. O, tinito sa Hong Kong, puwerti subong. Kadamo sa mga pasyente nga ara waiting sa gwa mismo sang ila hospital. Ti kon lang tawon ta ang Pilipinas, wala pa niya, hindi ta mapirdi ang Hong Kong kung ka-istrikto kag regulasyon na ginapatuman. Nanong tabo si ila tuman, this is still a result sa ginatawag na Omicron variant. Action Hotline. Ang gobyerno sa Hong Kong, number 1, way labot nga duros la kwarta to. Grabe man ka-istrikto sila sa pagpatuman sa mga regulasyon nga nag-amo pa ning sitwasyon. Now, diri sa Pilipinas, sa lain, subong yaong gina-lax na naton, ang pila ka mga travel regulations, tiyan mo na siling ko dapat gurumunin turon tani, like for example, those who were traveling or nga nag-travel from Hong Kong para matingwaan nga hindi man kita liwat may problema sa surge o pagtaas ang cases. Action Hotline. Mabudlay nimo sa bilog nga kalibutan ang pinaka-latest as of yesterday nga cases. All cases nga na-record bilog nga kalibutan mga
17,885,540 cases na ang recorded sa bilog nga kalibutan. Ang mga nagkalamatay all over the world, mga 5,866,885 na. Action Hotline. Pero balikan ko lang ni karon kay do ginakulbaan kita parte ni sa natabo iya sa Hong Kong, and hopefully kita diri kay siling gani isang Department of Health sa National IATF nga by March basi kon magnubo pagid ang cases sa Pilipinas. Hopefully amo nang matabo, no, kapin pagid kun halugan na ang mga travel restrictions siling ko kabay pa hindi ina magaserbe nga lagyan nga magdamo naman liwat ang kaso diri sa pungsod Pilipinas. Action Hotline. Daw hindi kita ka idog sini daw ang COVID-19 diyan do ara gid siya na sa special minomo sa linuto nga kada adlaw hindi ya madula sa ginasugilanunan ta do natakaan na kita kuntani sini. Action Hotline. Pero anyway, balikan ko lang na karon ang parte sa Hong Kong, and update diriya sa aton sa Bacolod kag Negros kon vaccination drive, hindi lamang sa mga 5 to 11 years old kundi pati na sa may mga edad o regular vaccination. Action Hotline. Now, unahon ko lang niyo sa aton nga pagpangalagad ang parte sa Seneco. Kahapon may ara na sang meeting ang Assistant Secretary sang DOLE, no? Department of Labor and Employment, upod sa CURE President nga si Ma'am Stephanie Montaner. Ano ang maging diskusyonan nila? Kay expectedly, no, ang mga kundi subong kwandira mo ginhold anay why anay sa mga status quo anay dira sige ang duty sang mga empleyado, mga miyembro sang union siging report nila sa trabaho, no, nga ginapatigayon subong. Now, ano bala ang pinaka-latest? Ang pag-intindi ko may ara sang plano o pagsumiter sang ila sining nga position paper ang mga miyembro kag mga opisyales ng CURE. Now, may ara man desisyon nga posible pag-aktuhan no less than the DOLE Secretary after 15 days. Nanong matabo sini, anong expectation sang mga miyembro kag opisyal dira sang CURE ako ng union sang Seneco. If you remember, naghalini nagugat sa gusto matabo sang union nga ipatuman atong ginpermahan nga collective bargaining agreement or CBA. Online sa hotline. Online sa hotline. To give us the latest update, joining us over the phone is no less than the CURE President, ang union president sang Seneco. We have Ma'am Stephanie Montaner. Ma'am, good morning. Live kasumong sa Action Hotline, sa Action Radio Bacolod, si Action Art. Good morning, Action Art. Good morning, masasantanan nga palamati. Salamat gid sa time. Tell us ang latest. I understand initially sa pagsugilano naton daw naka-meeting kamo kahapon with the Assistant Secretary, ma'am. Yes, Action Art. Kagapon, nag-meeting kami sang aga together with the Undersecretary and of course, may ara ang taga-NCMD man and the management. What was the result, ma'am? Actually, naalipay man kami kay nagdesisyon ang Undersecretary na will pass na lang the position paper to the Secretary of Labor kaya siya na lang ang madesisyon regarding sa mga CBA. And nitagaan niya kami 15 days tanan para madesisyonan, mapass ang position paper at para makadesisyon na si Secretary. So, why na sa matabo nga liwat nga daw conference or meeting ninyo, magluwas abi nga mag-pass na lang mo sa position paper daw mo na matabo? Yes, sir. Amo na siya matabo. Bali, mapas na kami. Di kagapon, nag-isip na tato. Sugod na to sang 1 day, sang 15 days. So, amo na mapas na kami within sa, after 15 days, maghatag na sa desisyon niya si Secretary. Anong inyo siningang gina-expectar? Ang ginalauman sa mga desisyon sang Telecom sang DOLE, ma'am? Actually, galaong gid kami nga pa-implement talaga ang among CBA kasi perfected naman ang among CBA na permahan naman sa both panels.
Agdason approve naman sa agma nga amoy na ang isa ka requirements nga nabutang sa NEA Memorandum nga 2014-003 nga kinahanglan ng approval sa agma to implement sa CPA. Okay. So ang inyo subong position paper, kumusta na ni? Ano na ning sitwasyon subong na plastar nyo na may ara na possible target nga mga tapuson ining pagpass? Bali, nag-istorya na kami sa among lawyer, sa among legal counsel kagapon. Tapuson gid ba si next week sa kumatapos sa gidman makapass na kami. Okay. Now, anong matabo, ma'am? No, in case sabi butang ta without of course without the prejudice o kung ginataga nato ni sang advance sabi nga paino-ino ang wisdom sa sang doli sa ulihi, what if kuno hindi mangin favorable sa inyo ang maging desisyon? Siguro, pero ginapangamuyo maging pabor sa amon. Kung hindi maging pabor sa amon, dira na kami siguro mag-desisyon kung ano maging ang next namon nga step na imoon. Aha. So optimistic ka mo nga ti pagapaboran ini sang tiglikom naton sa doli. Yes, sir. Kay nang ano naman siya mo, perfected naman ang contract mo. Aha. Subong ano ang status, ma'am, ang inyo trabaho da? Way man sang ginbag-o, way man sang mga nagkalanabo lately da, nga daw medyo fraction or hindi pag-intindihanay sa sulod, okay malang mo with the management? Yes, sir. Okay man kami subong status quo lang. Amo lang gyapon kami, ara lang kami gyapon ga obra sa amon obra, at mayo man gyapon ang amon nga pagkamdanay sa management. Ay, very good, very good. So, kabay pa, no, after 15, so more or less, kung nag-start kahapon, mga March ginini, no, second week sa March, may maluan na na. Yes, sir. After 15 days. So kabay pa, no, kapton ginalauman man, nga mahatag ni ang inyo kausang ginaduso, mangin favorable sa inyo, for the sake man, kag para sa benepisyo man ninyo dira nga mga miyembro sang union, nga mga workers sang Seneco. Yes, sir. Ginapangamuyo ginanamon kasi ang gusto mo lang namon sa may industrial peace mo kaya hindi kami gusto mag-strike, sir. Kinamon ginapangayo, ang amon na lang kay tungod na pirmahan naman ang CBA. Kag na-comply naman namon ang requirements sa ginapangayo ni NEA. Okay, okay. So, keep us posted, ma-update lang kami in kaso, kagapin pa kung matapos yung na-draft ina, ka mapadala ang position paper, pero more or less ang mabutang na sa position paper, same lang nagyapon ang inyo ginaduso. Yes, sir. The same lang yung gyapon na implementation na dito sa CBA. Ito nga touch ang namon tanan ng mga kung nanudang sa CBA namon tanan ng mga communication na kinahanglan. Sige, on that note, Ma'am Stephanie Montaner, salamat gid unless maitugon ka dira sa mga miyembro mo sa union. Sa mga members ng CURE, lato-laton ta lang, kadali na gid man, 15 days kada, sige lang sa 15 days, sige lang ta obra gyapon kay ti ato niya bread and butter ang Seneco, servisyo lang gyapon sa consumer. On that note, salamat gid ma'am. Good morning sa imo. Good morning man sir, kamayong aga. Action Hotline. Laton ta niya, no? Hindi man kita makahimo subong sang konklusyon ta since nga ang desisyon sang doli magabasi man sa ipasang nga position paper sang CURE, no? Ang union dira sa Seneco mismo. Amo lang nang pinaka-importante. Now, sunod diri sa presidente nila gina-expect sang ilahanay nga mangin favorable ang ipagwa nga desisyon sang Department of Labor and Employment. No kay kung tulukon ta mo gidman amo ang mandate iya sa duli to protect sa interest sang mga trabahante mo. Amo giman ang mandate sa ilang at proteksyonan hatagan hustisya kung may arain hustisya nga nagaluntad kag ipatuman kung ano ang nasaad sa layi. Tilantawon ta niya because at the end of the day ang bula subong ara na dara sa bahin sang doli after masubmit sang CURE ang ila position paper. Action Hotline. Inang parte sa mga issue sa mga unliquidated tong nagligad nga mga ginahaboy dira sa Seneco, that is another thing. Now nga wag takbalod ako nano ng malabutan sini sa uli pero ti patch up nila na pero ining kausa sa mga trabahante sa Seneco is another thing nga subong ti ara na ginpahamtang na sa bahin sang doli after 15 days may baluan ta na na no diri ang manginhuni sang taga doli. Action Hotline. Pero kung hindi mangin favorable ang desisyon sang doli, we do not know kung ano naman ang aksyon ngayon sang CURE.
hindi pa nila naton ma-preempt since nga way pa man desisyon ang Department of Labor and Employment. Action Hotline. Sabi no, ining sigalot lang ang problema sa tunga sa employee and employers, hindi lamang sa mga cooperatives, sa bilog nga Pilipinas, sa mga private nga mga business, no, nga mga institusyon, tinamo gid permi. Basta problema, konflikto sa tunga sang tag-iya sang kompanya kag sa mga trabahante, daw pamatyagan ko amo ni siyang unresolved kag unfinished business nga daw hindi gid malabuot kag mahatagan solusyon permi bisan sino man nga presidente sa Pilipinas. Action Hotline. Ang resulta pa kun kaysa bangod sa hindi pagintindihan ay nga hindi masunod kung ano maging kasugtan sa CBA, hindi kita luyag nga malabuot sa punto nga ang mga empleyado magkalawadaan sa trabaho nga ang resulta unemployment. Action Hotline. We are praying and hoping nga maaktuhan ini kag himuan desisyon sang doli based sa ila gina-present kag kun anong nasaad sa kasuguan, may ginabatarong gid man bala kag diretso gid man kag kung bala may rason gid man no ang taga-cure nga luyag nila mapatuman ang ginlagdaan nga collective bargaining agreement or CBA. Action Hotline. Pagbalik ta karon na luwas ining ipaaman ko ni kumingagaw kay ang sa Comelec pala luwas adtong financial distribution sa kanduni kag update sa COVID-19 vaccination drive. Ang Comelec karon kumingagaw ko i-plastar ko maniho kumusta nakapadala na sang notice o violation ng Comelec Bacolod di sa mga kandidato sa nasyonal, sa mga supporters nila, sa mga private nga tag-iya sa mga propiedad o lote nga mayara sang purti kadalagko nga itsura iya sang mga kandidato o nakahatag na bala notice of violation ng Comelec, di may response na kagun why response ano ni siya madala ni buwas sa ikaduha nga hugnat sang baklas operation. Action Hotline. Aber check karon tanabi karon kun nano ang himuon diri kag nanong update gikan sa Commission on Elections or Comelec Bacolod and at the same time sa Comelec Negros Occidental. Action Hotline. 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. This The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mamposlano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tumakami nga pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwag na nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pag-id sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gid kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo nadulanon dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Good morning gali kay Bibing Severino, si Avelina Sigovia, Arlene Solivio, Mario Labrador, kag Mary Jane Dolindo Ochida. Araman si Inday Manaluto, Imi Anubling Igbaras. Araman gamonitor si Felix Makaspak Mendoza. Salamat gida sa pagmonitor si Madam Athia Kim Iriman. Oy, dira sa taga Silayo, may aga dira may lang pagmonitor. Nagatutok man suno kay Dud Salazar, si Oscar Haruta, security guard Silay City, kay Sunya Divino Evelyn Puras, si Radin Abilino, Roda sang Villa o Roda Villa, Purok Paradise Silay City. O taga Silay da, may aga sa inyo. Action Hotline! Ara na subong si Rico, kamo nang bala na kay Dud Salazar. Okay. Ara man gamonitor Elizabeth Malaka Gamala kag Noel Sambales Parinuel may aga.
Kami lang si William Dular, Choy Rizal, Tito Rocky, Tita Jolie Sandomanan, Gamonitor man. Dugay-dugay ginatry nato no nga makontak. Basi pa lang mga istorya kita nga tugid sa Hong Kong. Actually si Ma'am Christy, ma'am kung monitor kada subong sa Facebook. Basi pwede kami kasugilanon sige mo kay ipa-confirm ko lang ano puwerte kag anong sitwasyon na subong because of the COVID cases surge kano kanamo subong ang na-overwhelm ang ospital nyo. Kay siling ni Ma'am Christy nya kay man tamaan sila katinlo amo na mas dasig sila madutlan ka masakit jutay lang ayabok maubosip on dayon wala man tani malain sa matinlo pero sila abi tamaan gid maayo ang sobra pa ano naman sobra ga praning sila dayon mga employer ko di gani ako sarado tanan wala na kami hangin maklo sulod balay. Hindi ka mapatay sa virus, pero sa suffocate, matigok ka. Nanira ako, no? No, sige. Ma'am, basi kun, Ma'am Christy, basi kun makaistorya kita si Muda, basi kun okay lang, no? Kay basi kun makigan pa ni sa kanong kaamo niya, bla. Action Hotline! Georgia Gargasiran, gamonitor sa Singkang, si Rofi Libran, may inablos kami nga ato na sa Hong Kong, Star. Si Rofi Libran, gali ko na may nablos man ho. Action Eden, basi kon ma-facilitate. Rof, basi matawgan mo yung nablos mo. Kaya makaistorya kita kung anong sitwasyon to kag nagkatabo to. Sige, Bibi Gregorio Yolo, niya always monitoring kami sa poblasyon DSB. Greet ko lang, Nanay Jutay, sa niya ika-70th kahapon nga daw. No? Salamat gida. Vergie Olpinda, siya monitor from Celine Holmes, always and God bless you and your family, Action Art. Si Tomas Bruniola, Araman, Lisa Gardi, Edwin Pinida, thank you for always supporting Action Radio Bacolod. Action Art, monitoring here sa din kaya Ma'am Arlene. No? Jerry Limaco, monitor ko ni Felisa. Araman si Hendrik Indiman. Jerry Limaco, mayang agaman, Felisa ni Sagaliya. Sige, why ka reply si Ma'am Christy o kay gin message ko sa tani siling ko. Kaya to siya actually sa Hong Kong mo. Siling employer ko gani, hindi kami mapatay sa virus, di may mapatay kami sa suffocation kay ginsira tanan kunong ila kwan mo, ginatiniran. O di perti katinlo man kuno tani galing ang ginatingwaan to sa mga taga Hong Kong, mga Hong Kong nationals, kat hindi sila ma-expose, no? Virus, kinatingwaan nila nga hindi makasulod sa mga balay nila guro ay mo nangagapan ni Rasla. Galing problema mo naman kung obra ka pa ni Rada kung damo kaya kwarta kag para na sa Hong Kong mga granon tao to hindi naman na sila kinahanglan magala kaya expose line sa aton nga kapin ba kun hand to mouth combat kalangan kay di ka mo magwa kag mag remedyo general kakaron din kay mangita sang palamahon mo kay pangitaon mo panaya mo. O mga paisol gang bla. Gagakanto sa merkado, sa mga lugar nga may parking area, medyo polo paisol datatagan ka 5 ka pisos. Kisan piso. O pero supot man. Hindi mo tuwan makaremedyo makakaon ka gida. Amo na, no? Kung diri sa aton, mas budlay kung magamo ng sitwasyon nga nagaka-overwhelm pang ospital. Actually, amo na kainang isa sa maging plastar ko gid sa una nga part pero way pa kita sumong sa mga istorya pa gid eh. Kabay patani nga may nagamonitor dira galing kay way pa ka reply si Ma'am Christy. Ato siya gali mismo sa Hong Kong. To Ma'am Christy, basi ka monitor kada ma'am, pwede ka makachat kay Action Eden. Abuso pangitaon mo lang ang iya nga account or sa akon pwede man Action Art kay para matawgan ka namon kay ginapangita namon ang profile di sa kwan hindi ma-locate no. Nag-chat ka na siya, nakita mo nang iya profile, tiway gid siya ka-reply pa, no? Sige lang pakarunan ta na, no? Importante nga kabay pa mga Pinoy nga ara sa Hong Kong, hindi sila nangin kabahin, no? Sining nakita naton sa litrato, nga purtik damo, gara waiting sa gwa sa hospital, tiway sang available nga sudlan sa ila sa hospital, ti kundi dira kay Muskalye, sa gwa sa hospital
may ito galing kay may ginplastar nga daw mga katring nga dito sa lagay ligda, may mga oxygen sa tupad nila. Budlay no, magamo na nga sitwasyon gibutangan lang bala sa mga canopy no para malipdan sila to. Kabudlay nga siling ko, abi ko ani bilog kalibutan ni amat-amat us-us ka makabalik kita pakadto na sa normalcy. Ti panok balik ni kay mga area siya nga nag-surge ang cases. Oh, good morning madara kay Amado Ladua Jr. Pari Action Art hindi ko be super updated cases lang ginabantayan ko. Nag-reply si Christy oh. Pero ang sitwasyon lang tani Madam Christy ang sa inyo na subong basi kung makasugilanon kita na kung ano magwa ka mo da, halimbawa, do okay lang. Do mo na Ma'am Christy maka check lang kita kay mga hospital sa inyo na nakita ko na mo di nga mga report sa inyo abio nga do pati hospital nyo na mo galilinya da sagwa sa hospital gaulat nga kagwa ng iban nga pasyente kag ikaw mabulos. Na hindi siya kuno updated katama galing kay kung may obra ka to action dinara ka malang na iya tinera sa lubrahan mo no? Pero kabay pa nga safe dira no mga Pinoy nga mga naga-star kang nagatrabaho sa Hong Kong halong gikamuda no gusto na to maki-update may kun China lang ni kay ara dayon si paring Chupoy magbanwa okay ginasaya ara siya galing sa Macau ay capital sang mga casino kag lagko nga mga kwan ara daya sa Macau China. Alas 8:59 basi karon aksyon din may ara man sang malabot kita no kay Jackson Nixon ng anak niya tumanto dason may mga kilala pero do hindi pa sila available nga makapa-interview sa aton karon nga aga kay gusto ta tani ibaluon giblanong aktual to kun ato kato sa lugar na naman inang may mga regulasyon nga do para sa aton ni nga may mga check-up points magwa ka may mga gamiton kaabing quarantine pass to mo na bla no. Kumusta hon na kung may ara ginman maka-response nga maistoryata. May-ari aber. Dalang guro ihansak ko basi kung mabatian niya bang kung ako ipaagi da. Kay kadlaw si paring Chupoy magbanwas Macau China. May booster ka na ya pare. Paring Jerry Chupoy magbanwa kagang iya tiayon ara sa Macau da. Si paring Chupoy kapilayan ako ni ginagad mo makadtos China to. Tigaling kay way gani ko inog pliti puli sa kawayan to mapa China pa ko pare. Tani ikaw na lang niya ma-sponsor kay malagaw ko na si Imos China. Kaon lang ko binangtong maisda. Kung magbalik dayon sa Bacolod, no? Paring Chupoy, regards anda kay misis mo kay Inday Brima Grigas Magbanwa. Amo ni silang mga close friend ginaton kag during the times ng SK days naton bla as SK chairman mga kaupon naton ni amo ni amon SK president si paring Chupoy Magbanwa. Christy Lozoriaga apelyido niya. Ano na siya? Amo nang apelyido ya? Sa Lozoriaga. Lozoriaga sa Star. Okay. Marori. Amo nang apelyido. Ari sa aton nga linya si Ma'am Christy, ma-check lang kita abi. Kumusta na subong sa Hong Kong? Hindi sila pwede kagwa. Anong sitwasyon? Bangod sa problema sa COVID, bla. Hello, Ma'am Christy. Kumusta ka da? Anong oras na sa inyo sa Hong Kong? Same time lang, sir. Same time lang. Okay lang salamat gid sa pag-response kay may sugilanon lang kubla sa imo kay nakita ko sa news kaina nga mga hospital nyo datong man kabuta na ara na sa kalili iban ga hulat waiting area kag hindi na ka makasulod kay overwhelmed ang capacity sa hospital. Ma'am, dira sa din kag specific area mo sa Hong Kong? Ano ko do something kung sa aton padubukid na daw dead end second to the last ang Chunmon. Hong Kong. Tiyan mo nang hindi ko matultulan na kay Wagi pa Hong Kong. Pero ara ka mo layo ka mo within the city. Oo, layo ako. Amo na nga hindi ko syado updated. Ang makita ko man sa Facebook. Pero sa amon niya sitwasyon, okay kami niya. Tapos, nang good for two lang galing ang pwede ka of the night. Maglapaw sa duwa ka person. Hindi, ginadakop. Ginadakop? Oo.
So bali subong ara lang kamo gatiner sa ginaistaran niyo yada nga ginaobrahan nyo. Oo. tapos Oh, kung okay. mag-day off- So ang kung inyo mag-day area off basidra na sa lapit sang lugar ni Jackie Chan ang inyo ya? lapit China na kami. Mga Di, bali ang sitwasyon na sa inyo, okay lang yan nga magwa ka, pero of course, ara nakasuksok ka face mask, no required ng Oo. facial, ang status na sa inyo ya? ano, as in face mask lang gid ang required, pero dapat good for 2 lang. Tapos 6 o'clock na close na ang mga restaurant. Ma-take out na lang. Grabe, pag stricto no? Oo, ano sila sa stricto pero ambot nga agad mo. Eh Oo. kung ako gani manugpuli na lang gid ko eh. Ama Pero no? gahulat ko upo. Manugpuli na ako ginahulat ko lang ang upod ko nga baylo ko di nga taga Iloilo. Ban man hasta naman March 4. Adjus. Extend naman. Oh, okay. Siguro ma-extend pa ni ang ban. Gani no, bangod sa cases na no? Oo, okay man kami pero may mga employer gid nga subong stricto nga hindi wala ginapagwa ang mga timbang, wala ginapa-day off. Why gina pa day off? So ara lang mo sa balay nyo Oo. da gatiner. Oo. Ang importante guro nga safe, pero ano man pareho sa inyo ma'am bakunahan na kamo sa mga employer nyo. Oo, kay hindi man mandatory pero depende man. Pero ako nakapabakuna naman ko, naka-second dose, 1st October lang. Pero after 6 months pa ang booster. So, hindi pa ko pwede do something. Okay. So why naman ang problema? At least fully vaccinated ka, kulang na lang ang booster shot sa imo. Oo, amo na kay after 6 months pa, after sa second dose. Okay. Ti ang guwa gali sina kung mo bisan ara kamo medyo layo-layo within sa capital city sa Hong Kong, ti dira lang kamo anay standby lang iya mo na. Oo, sa dalom lang sa building namon, pero like sa amon may 4 cases man, ginahambalan naman ko sang amo ko kung pwede hindi magwa mga something amo na. Pero syempre sa akon wala kay adlaw-adlaw man sila gagwa, di ba? Paano ya kami every Sunday lang ang virus, do ka something amo na bulaw. Ay. Pero Ayo kay why ka sa pero makilala, dabi nga daw naglain ng matiyag nga gindala sa ospital nga to man to sa Wala linyada man. to sa hospital sa Hong Kong da. wala sir, do mga bakod man yung mga Pinoy. Oh, Mga kita pa Muslim, yaton ng mga Pinoy kakaon di kalokalo mo, di ba? Tiki-tiki kag suam sir. Dagadiin ka gani di Ma'am Christy sa Bacolod? Barangay 30 pero Losuriaga lang kami sir, subong tapos araw ko may balay lang ko sa araw. May balay ka to sa araw. At Oo, least ang kaya inyong ang pamilya, di relocation ka balong nga sa Hong okay gid ang sitwasyon mo da. Oo, duwa kami sang utod ko. Duwa ka mong sang uton mo da. Pero Oo, subong, pero may amo lang na galing, nga, may schedule ka na tani magpauli, galing kiti bangod nga way pagabot ang relibo mo dra kalanganay. Oo, kay dapat September pa, nag-renew na lang ko, kay kabalugid ko sang sitwasyon. So, kung hindi ko mag-renew, bas hindi nila mahulat ako, miga, kanugon sang opportunity. Gani So, man, tiis na lang, no. gid. Kung nag-renew ka kagdo, hindi siya kasulod na, sige-sige kan lang guro eh. Oo, amo gid na. Ang ako Okay. mga plano ga kaguba, pero okay lang ah. Sa May inyo plano daya guro lugar, mo, ma'am, may oo. hospital man nga lapit da, wala. Oo, tupad kami Chunmon Hospital, pero okay man di sa amon, do wala man mga pasyente nga sagwa. Siguro ang mga hospital nga galalapaw sa main dito sa Central. Ano na ganing kapital sa Hong Kong? Kay ano lang man kay gamay lang man ang Hong Kong, pero ang proper do kung sa atong pang proper nila do Central kag Chimchatchoy. Mga sa Kowloon side. Okay. Sige, hindi ko pamilyar na sa mga lugar sa Hong Kong, pero Oo, kaya damo-damo may kamo da territories ako, mga Pinay, mga Pinoy nga ara day. Pero do wala man kung may mabatian sir Kay isog isang Pinoy no, do way gid yan no. Galing Oo, kiti amo na. kay Ang regulasyon diya sa inyo, ang kinalain, magwa ka pwede ka kagwa, pero dapat hindi ka na maglapaw sa duwa with social distancing pa na. Tapos hindi lang yung social distancing gani sir kaysa amon di layo-layo na ang isa ka garden or park, dapat isa lang gid kamo, duwa lang kamo daiya tapos lain saylo naman tok ang iban sa piha kun diin. Super Okay. sila ka-strict. Ang physical distancing, purti gid gali kay stricto, kagundakpon ka may multa. Oo. Yes sir, subong 10,000 na sir. Ay Diyos ko. Before 5K lang. Hong Kong, 10,000 ang value kung diri sa Yes. Pilipinas. Oo, tapos
ano ko pa nga damo ko nung dakpan sa Central kay dara ginadadamo Pinay mo pag day off. Damo ko nung dakpan sa Sunday. Uy, Mga mga 10k gina nga daan Diyos ko. Sobra 2 ka bulan yung sweldo. di mahakon mo na imo ya kung ninali dakpan ka to sa physical distancing. Ano, pabayaron ka na yun? Ginapriso ka kung ano? Wala ginakwa na diya ang ID sir tapos amo na nang may record ti dapat bayaran din na kay ang ID mo ma-locate ka man gyapon kay ano di ba high tech man din mo miski magsulod ka di sir sa mga mall kag sa mga ano may scanner kami ya tapos ara da nakalocate imo ID tanan naka ano Grabe, Ate, no? digital man abi diri Ay, sus. pati ang Sige, mga codes ng vaccine mo sir Oo. kaya ang code ng vaccine mo dapat na-register mo na sa scanner mo. Kaya kung wala, pag sulod mo sa restaurant nga wala ka scanner sang imo vaccine, hindi ka kasulod sa restaurant or sa mga bus and PR. Ay, sus. Ate, ano yung vaccine naging gamit mo? BioNTech ako, sir. Ano, Biotech Johnson? Ano na siya? Sa Pfizer. Pfizer. Why daya ka mo gagamit? Sinovac? May ara, sir. Pero amo ang Sinovac kay hindi ko no isog. Kaya amo ginauna gid nga siling gina-push nga mag-booster. Sa booster? Oo. Kaya I hindi see. ko no isog. Okay. So, halong ka muna. So, bali ang inyo ginaistaran, Okay, sir. ni balay man ni sa dalom sa building na o separate lang ni sa inyo employer? Building, sir. Building, sir. Amo sa balay gid sang employer, isa lang kami ka balay. Pero makapalapit mga mo sa ila? Oo, isa lang gid kami ka balay. Kung kami sa ron, sir, kung kami din do ka normal lang man, sir. Kaya mo lang ginapagwa mo dapat social distancing, duwa lang ka person. Tapos nakascan ka dapat sa sa imo scanner nga imo COVID vaccine nga record. Kaya pag nakasulod ka to, pag mataymingan ka, Kalabay mo? multa ka eh. May pulis, Oo. gidya ko na mo gabantay? Yes, sir, damo. Galibot diya ang police, sir. Tapos ang iban wala pa naka-uniform. Hindi task Kaya namin force lang- disiplina. Wala. Wala, sir. Deriya, multa mo is multa, gid, sir. Why di ka siling, why ka face mask? Ari face mask ko? Ay, wala. Why, sir. Wala. Stricto Ano gidya gali, ka, magsiling, Gillian? why ka face mask? Kung why ka face mask, pila balayran mo? 10K. 10K na daw. Kay before the 5K lang, bate ko nag 10K na. Baw, Diyos ko. Ang face mask, Ang kung diri sa aton, siguro na tag 3, subong nag-imo do tag 5, ang imo multa, ya 10,000. Oo. Ting tao na madudla gidya, madudo, ginawa mo kung gaubra ka lang Oo, dahi. sir. Amo na gani, sir, kung tani amo lang na tani gani sa aton. Kay diri abi, sir, mga pulis, pag hindi ka baton, kwarta, miski mga nga ticket, tikitan ka lang pero hindi kayo magbayad sa ila office. Ganyan kay ang imo ng ID, na to yan, nakuha lang nila ID number mo. Okay. Ay, record Hindi kasi mo ya yan. pwede nga pangilayan ba yung pulis, sir? Ay, hindi. Hindi ya pwede? Basi dakpon ka da kung pangilayan. Ay, verte Hindi, kay sir, stricto, stricto. no? Anyway, Oo. amo nang sitwasyon subong da sa Hong Kong, no? Ito layo-layo na ganing ka mo sa proper, o kapital. Layo ko, sir, new territory, second to the last na ko sang station Ah, sa punta. sige. So, Ma'am Christy, halong gikamuda, ang Sige, basi sir, may thank you. palabot ka sa mensahe sa imo pamilya di sa Bacolod? Ay, wala man sa pamati kay mga busy na, sir, nga Ay, mga tao. sus. Sige lang. Anyway, Ma'am Christy, salamat gida sa imo sining kuana. By the way, 10,000 pesos ini nga ang ginasukot nga penalty daw kung basi kung 10,000 di iya sang Hong Kong dollars blaw? 10,000 Hong Kong, sir. 10,000 Hong Kong, sir. Hindi iya kay pesos. Hindi. Amo na Di gani kung nga. magsiling ka 10,000 Hong Kong dollars, di mga 60,000 ang balayran mo? Oo. Sir, mga 65 na. Ay, Diyos ko. Amo na gani, sir. Doon nagbakal ka lang Sobra bago ang bulan na, sir. motorsiklo, gali siya na. Ay, birthday. Anyway, Ma'am Christy, salamat sa time. Ginatag mo Okay, sa sir. mga aga sa Action Thank Radio, you, ha? sir. Halong no ka muna. problem, Regards sir. lang. Salamat, kid, ma'am. Thank you. Salamat, Okay, salamat. sir. Action Hotline. Tabakon mo na, no? Ang imo multa penalty to ya, ang pulis nila to stricto, may mga civilian pa sila nga mga operatives nga nagalibot. Once nga nag-violate ka sa ilang ginapatuman nga regulation,
Matik na ya, malabayan kasdalan da. Why physical distancing? O why kay mo mabakunahan? Ya kang nagala, may multa 10,000 Hong Kong dollars. Ang imo mo equivalent sa balayran kang penalty mo, kung diri sa Pilipinas, 65,000 pesos. Tining kakita sina, ano mo lang nagbakal kay imo pilakbilog baka sina yaman. Action Hotline. Galing kay si Ma'am Christy, medyo layo sila. Actually, lapit siya sa ospital sa Hong Kong to. Galing kay doon normal, nanto kuno sa ila, medyo layo-layo na bukid sila yung person eh. Ti kabay pa may mga may ara kita dira kuntani masugilanon nga dito within Giblas capital nga may maluan ta kay tiya mo na ni kay stricto sa Hong Kong mga regulasyon nga ginapatuman nag-surge so nagtaas pa ya ang kaso nila. Action Hotline. Grabe no. So anyway, halong dira sa mga Pinoy mga Pinay nga ara dira ay hindi gid ka mo maghatag kumpiyansa na no. Kabay pa makarecover ka mo kay gobyerno nila na financially speaking yan, bastante silang Hong Kong mo. Action Hotline. Pero kita mo, bisan ano mo kakwartahan kung why na available ng hospital. Taningin pa dala lang sa hospital may bakante pa eh. Ay grabe. So i-check ta lang na no, ang mga updates ini. Bao na lang kita sa kay Ma'am M kag Doc Surungon. Basi karon na lang ni sila sa udto Action Hotline 2006 Golden WRD for Best Public Affairs Program for Radio. Ang inyong mabatian is The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwarta kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pagsuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account Kuning
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Message 40D on Facebook.
Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action Hotline. Why, nagkikita tiyempo. Karon na lang ning maway tamarabutan maminsay siling ni Ma'am Christy si Rodo Horacio ko Action Art sa Kennedy siya. Lapit gina sa proper. Ay, kali. Sige basi ka monitor man na siya. In some other programs, makasugilanon magkita kay Ma'am Rodo Horacio ko. No? Ma'am Vanessa Mayo, dapat ikaw gin-interview man siling ni Ma'am Vanessa. Oh. Sige. Ari ko bala Action Art Kennedy Town. Ako lapit sa Hong Kong Capital. Ay, sige ma'am, basi sunod nga mga inadlaw, maka-istorya kita sa imo na kung kumusta sitwasyon na ninyo sa proper gid sa Hong Kong. Action Hotline. Panig ko tiyempong, ibandi, hindi ko yun malabutan, Verni Granada Aquarium 7th, Lord Isioco Ramos Melendez, Araman Melendez, Mary Joy Sol Inandan, kag Leslie Villanueva. Good morning. Alex Montesa, may aga sir. Thank you, Gid, sa pag-monitor karon nga Webes. No? Sige, iban, sorry, Gid, hindi ko malabutan. Action Hotline. MGS Candido Hildori. Okay. Salamat, man. Action Hotline. Why nagkikita time dari sa aton sining nga pagpangalagad pero antes yung magtakop Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tinga Combination gina-recommend tigid agud protection sa lawas tag pabakod sa immune system kag resistensya nga sigurado makabato sa anuman nga balatian. Nang nami sini kay may approval sa FDA sa Sud America ini nga produkto meaning di kalidad gid puro organic kag way kagid kabalakan nga pwede may side effects sa lawas mo. No, tandaan ta gid kag ang ginagamit The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataforma di gobyerno. Aksyon at tayhupon saying thank you for joining the show. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio.